plus food trip ang trip mo. May bago nga spot sa Don Salvador Benedicto. Specialty nila, bulalo nga batsoy. Ini kantuan ta sini nga long weekend sa sini nga episode. Sa mga mabugnaw nga panahon pareho subok, kanami magpasabaw. Paborito mo ang bulalo. Paborito mo man ang batsoy. Kung papilion ka, ano ang pilion mo? Nga mapili kung pwede man lang both. Ang mahumok kag nagakatunaw nga karne sang baka sa imo nga baba plus ang utok kag ang sabaw kag mami sang batsoy into one bowl. Ini ang specialty sang bago lang nagbukas nga kalan-an sa Don Salvador Benedicto. Kung naling ka sa Bacolod, mga 30 to 45 minutes lang nga drive, kay hindi mo na kinanan maglapot sa DSB proper. After ginabalas ang estatwa sang layon, diri lang makitaan ang Kusina Feliz Restaurant sa Puro Cobra, Barangay Igmayaan sa Don Salvador Benedicto. Mayara sila sa parking area para sa mga bisita. Sagwa, pensaron mo nga, okay, just another ordinary resto. Pero pag sulod mo, may nagahulat sa imo nga extraordinary view. Makakaon ka o kung mga pika nga amo sini ang imo nga view. Ang matahong nga kabukiran sa DSB. Baliktanay sa pagkaon kay duging ganahan ko eh. Ang bulalo batsoy, solid, pangpabusog, daw isa na kamil. So basically, iladi nga specialty is the bulalo nga batsoy. Amo ganang iladi nga the trademark na gusto ba yung mark. Tanong tanig sa bawo. Siyempre may dahon gamay pero kung abi healthy. Guwapo. Guwapo kan. Namet. Bakol. Istorya sang young couple nga owners nga si Steven kag Brandy, hilig man nila magkaon. May natilawan sila nga bulalo batsoy kag gusto nila i-recreate according sa ilan naman niya nga panabor kag ini ang ilan naging signature dish na. Actually, may nakanaan kami nga restaurant nga do similar sa amo sina. Then, gin-try naman recreate sa balay. Gin-change naman ang mga iyang taste, ang plating. So, mo to pag-approve nila, nag-decide kami nga ibutang sa menu sa diri sa Kusina Feliz. Kag ihimon siya nga signature dish. Amo na ang kumbaga do specialty gid. Kung hindi mo trip ang bulalo batsoy, may molo. Ariya, heavy gid niya para makamulo move on ka na. Damo molo balls kag manok. Trip mo man ang burger, ariya, promise. Met ang ila bacon burger. Damol sang patty, 200 grams. Mapapau ka sa imo una nga kagat. Lumpia person ka. Isa man sa specialty nila ang spicy lumpia. Not that spicy. Inabala ang nagapangagat lang sa tutunlan. Tapos may surprise nga cheese sa sulod. Solid man. Unang kagat, karne agad. Spicy lumpia the best. Paborito. May kape man kag iban pagid nga drinks pero ining passion fruit nga iced tea nila nga drink bulong sa uhaw. Ang nami diri kay ang passion fruit nga gingamit diri fresh halin mismo sa isa ka farm diri man sa DSB. Bali, actually, tanom na siya sa mga pastors. Kay ang one of our staffs namon bala sa church diri nga Don Salvador. So, may sila talamlan nga dragon fruit and passion fruit. So amo na nila sa amon. So try ko malang siling ko sige nang mabakal ko ano yung 1 kilo kay i-try ko kung anong pwede ta mahimo sa
So nag-decide ko nga mahimo na lang kami. Since wala kami iban nga drinks, maliban sa matcha and iced coffee. Oo. So nag-try ko iced tea nga passion fruit na flavor. At the same time, supporting the local industry man sa supporting the DSB. law. Wala labot sa kape, may brucha matcha man sila. Kadamo pa sa iban nga pwede i-order sa ilang menu. Ang nami kay samtang nag-enjoy ka sa pagkaon mo. Amo niya ang ginatubang mo ho. Nakaibalo ka mo bala nga natabuan lang nga nakapondo diri sila ni Steven kag dadiparahan niya nga ginaparentahan gali ang ini nga lugar. For rent sa gwa. Oo. Tamo to diyan nga gintawgan ko. Hasta nga nakuha na naman. Oo. Anong ara sa spot paglagi nyo kado pwede ni Ado namin di bastuhan? Ang view. Ang view kagang do ka tourist spot nga danang layon. Damo ka Tamo hapit. ka hapit. Halapitan gid siya. Oo. Oh. So whether breakfast, lunch, o snacks, damo sang pilian diri. Open sila from 9 a.m. to 5:30 from Tuesdays to Fridays kag 7 a.m. to 5:30 p.m. naman Saturdays and Sundays. Gani kung nagabiyahe ka, nagapangita sa kalan-an nga pang stopover or gusto mo lang ya matahom nga view samtang nagakaon ako nagapangapi. Pero ang pagkaon, saboroso. Hapit lang di sa Kusina Feliz Restaurant. Sige-sige lang ta sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo Kaginihang, Tripping ni Romeng.